The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. There was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem, at the sheep gate, a pool called in Hebrew Bethesda, with five porticos. In these lay a large number of ill, blind, lame, and crippled. One man was there who had been ill for 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he had been ill for a long time, he said to him, "Do you want to be well?" The sick man answered him, "Sir, I have no one to put me into the pool when the water is stirred up. While I am on my way, someone else gets down there before me." Jesus said to him, "Rise, take up your mat, and walk." Immediately the man became well, took up his mat, and walked. Now that day was a Sabbath. So the Jews said to the man who was cured, "It is the Sabbath, and it is not lawful for you to carry your mat." And the man answered them, "The man who made me well told me, 'Take up your mat and walk.'" They asked him, "Who is the man who told you, 'Take up and walk?'" The man who was healed did not know who it was, for Jesus had slipped away since there was a crowd there. After this, Jesus found him in the temple area and said to him, "Look, you are well. Do not sin anymore, so that nothing worse may happen to you." The man went and told the Jews that Jesus was the one who had made him well. Therefore, the Jews began to persecute Jesus because he did this on a Sabbath. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. It's my anniversary, and thank God for life, family, and for allowing me to share in the priesthood of Christ as the minister of the graces from the heavens and spokesperson of the people, most especially during the sacrament, the administration of sacrament, celebration of the Mass, the spokesperson of the people for their pleas, for their prayers, hopes, and dreams to God. Ang unique sa priesthood, ang imo obra nagadepende sa imo being. Kung doktor ka, hindi kinanglan mabuot ka nga doktor. Kung engineer ka, effective ka nga engineer, hindi makinanglan magbuot ka gid. Mag-holy ka. Pero kung pari ka, hindi pwede nga maging holy, hindi ka pwede holy. Kaya ang imo work nagadepende sa imo disposition. Namuna siya. Essentially, nagadepende siya. Kung parents ka gani, hindi man kinanglan, ginga na buot-buot kagin. Bantuman may mo pagka-parents. Pero pagka-pari, hindi mo matuman kundi ka magkambyo. That's why amo ni nga work nag-demand sang grabe sa isa ka-person. Iya faith, iya conversion, iya holiness, iya change of life. That's why nagaka-offend ka mo kung kami nga mga pari wala gatinguha nga maging holy. Bisan nga hindi kamuya holy, basta holy lang kami.
di bala ya mo na nga tendency bisan ikaw gani sobra ka pa sa akon di kay di kuya pari na doon ka hambal kasi na bala may lain siya yung standard kay representante kaya sang Dios, mediator kaya sang Dios, ang ginauyatan mo yung holy things. Di kami yakauyat sina pero di kinang holy di maging holy kay na doon mo na nga demand. Of course, dating uha man. Kag badam, balang ko balamo ka pangamuyo sina. Gani, thank you, 32 years na sustain ako, akong mga classmates sa pagkapari. Sa kaluoy sang Dios. Kun hustisya sang Dios, dugay na kuya ginpinahan sang Dios. Pero tungod sang iya kaluoy, ginpatawad niya. Tungod sang iya hustisya, gintinluan niya. Ang hustisya sang Dios nagatinlo. Ang kaluoy sang Dios nagapatawad. That's why mga kalag sa purgatorio, kung mangayo sang kaluoy sang Dios, maagi gid anay sa hustisya. Because justice cleanses and mercy pardons. Tiyan mo nang napangayo ko sa Dios. Padayon nga kaluoy, bisan pa nga may mga kakulangan, kag may mga imperfections. Kag pasalamat man, una gid sa parents, kag sa formators, kag sa simbahan, kay gintawag ako sang obispo, agud mangin ministro sang simbahan. Tatlo ang akon gin-pray subong sa sining tuig, sa sining anniversary. Una, para sa mga seminaristas, sila mabulus sa amon. Ako ya, 57 years old na. Gapreparar na kuya. 10 years, 15 years before retirement. Preparar na kuya. Hindi ako gustong ma-stroke ako kag hindi ko ka-preparar o magmasakit ako nga wala ako ya sang sakaan nga balay although nga may home sweet home. Akon magulang nagasilingin sa akon nunoy. Tanawon mo gini mo kabuhi sa future ha. Hindi ka magsalig sa imo mga hinablos, mga utod, palangga kanila. Pero kung magtener kaya anom kabulan sa ila, mas-start ka reklamo, mas-start sira reklamo. Pangsut ka, katalaka ka, budlay. Pangita sang pamaagi. May imo balay, gamay nga balay. Bisitahan ka lang sa imo mga hinablos, tagaan ka sang insure. Mga doktor man na sila, ibilibusitahan ka, check up on kanila. Pero hindi ka gin magsalig. Kay bisan palangga kanila, mga imperfect na sila. Kung may mga concerns man. That's why last year, nagdumdum na kuya, ay tuod no. Kita ko sa experience sa iban nga pari, nga igo nila preparar, stroke na sila. Hindi nga ma-retire na ko dayon, pero it's the wisdom sang akon magulang wise. Kita siya, at kay magulang siya sa akon. Kita yan na. Tuwi kay mo pamilya, huwag kay imo yan, no? Damo man ang mabulig sa imo, kahit nakbulig ka man sa ila. Pero may iba, may mga concerns na sila. Kung dito ka sa home sweet home, pwede man. Dito eh, sa Vianney Center, magtigulang. Di tama ka dako nga balay. Ayawan ka mente na simply duha ka kwarto. May CR, kusina. Tapos mag-edad ka, may assistant ka lang da. Then ara ka da, pangamuyo ka. Pamati ka sang radio. Kung makabasa ka pa, di basa-basa ka da. Bilubisitahan ka, konsultahan ka. Mangumpisar sila sa imo. Mamati sila sa imo wisdom. Kung palawiron ka sang Dios. So may amuna ako sa naiyang ano.
same na ristang akon ginadumdum. Kay ti amo na nimo manug 16 na manug ano na seminarista na. So bunga na, mamunga na. That's why focus ko kag pangayo gyud ko sang bulig, kaysa akon personal ko sa inyuman, salamat sa bulig seminarista. Kay ang future sang church ara sa pagkapari man. Wala sang pari ma-weekend ang simbahan. That's why gindungan ni Kristo ang Eucharistia kag pari tukod sa Last Supper. Thank you sa bulig ninyo sa mga seminarians naton, ha? Actually, hindi mo nyo nabulig sa akon. Bulig na sa seminarista. Kita gabulig para magpadayon ang simbahan. Diocesan kita, lain niyang religious. May mga resources na sila kung ano. Diocesan niya, ti, mansig eh. Ti ang mga rektor, mga formator, sige man pangayo nila sinatira. Ti siyempre, kinanglanon nato ng resources. Kung hindi kita maghulag, hindi kita magpartisipar dira, ti sino mapari? Kiti magpari ka, magasto ka mo, board and lodging, tuition, mga libro, kakunan mo dira. Ti kung sinarista ka, nanay, tatay mo, medyo pigado man, eskwela ka, pero ma-discourage ka kay, ti, anuhon ko ni, eskwela ako sa pagkapari, tapos mangita naman tuition, makita ako sa nanay, tatay, nga kakabudlay, ah, magwa na lang ko, maubra na lang ko. Pero kung kita mo nga may nag-support, focus sila sa studies. That's why mo na, Lord, puligin man mga seminarista, not necessarily sa, hindi lang sa lapas, kundi sa tanan nga seminarista. Increase man ang bukasyon sa pagkapari. Para nga, kung tanawan ninyo, ako lang di isa sa lapas, kulang assistant. Multitasking. So kung multitasking ka, hindi gawa quality imo task. Ang work, kiti, tiyempo mo kulang. Kung nag full time ako sa lapas, siguro nga paris priest, tilain man ang kalidad. Kaling kayo may mga helikuton pagid outside lapas, mga adlaw mo nga hindi diri sa lapas, kundi sa iban pa nga concerns ang diocese. Kaduha nga gift nga ginapangayo ko sa Dios, ining interior life. May spiritual awakening sa akon for this year. Balaan ko man sa una, pero na-deepen siya. Nga daw naghahambal ang Ginoo sa akon, Joenick, focus sa imo mga homilies, kag sa imo evangelization teachings, interior life, journey within, spirituality. Kaya muna iyang gina-expect sa pari. Tudluan mo sila sang journey sa sulod. Unahon mo na kwaon mo nga maestro sanday Saint Francis de Sales, Saint John of the Cross, Teresa of Avila. Eksperto ka mo sa kung ano-ano da, liturgy, canon law, kag ano da, importante na. Pero gambal, dapat Joenick, eksperto ka mo sa spirituality. Kaya mo nang ma-offer nyo sa simba, sa tao, pari ka mo, spirituality, world nga spiritual. Kagdira ako naka-realize, yes Lord, sige, I start ako yatuon sa parte sa spirituality, interior life, mga illuminative, unity, kag may grace, kid, hindi lang para sa akin, para sa tudluan sila, bisan sa counseling, bisan sa imo personal life, kita mo. Tag-on ka mo sa mga engineer, eksperto sila sa ilang craft, mga doktor, mga kunanuda, pari, eksperto sa interior life. Sino pa bimatudlo sa tao? Istorya ko niya sa Dios, ha? Inspiration niya sa akin, ginambal ko sa inyo, sa prayer. Interior life. Usually, ma-back down ka, Joenick, sa mga exterior. Importante man na mga politik ka, mga changes sa world, mga ideology. Pero sa sulod, kulang. Soul. Sige Lord, patunon ko na. Try ko. That's why, muna siya. Kagbalaan ko, may grace, kag beneficial to my soul, kag sa mga nakabati.
kaduha, katatlo nga pangayo ko sa Dios, ano nga gift? Siling niya, purgatory. Souls in purgatory. Life to come. Hindi ka mo maguntat pangamuyo para sa kalag sa purgatorio. Purgatory. Ambalya sa ako. Devotion sa kalag sa purgatorio. Tun-iina, tudlo sa tao na may reality ang purgatory. Preparar sila. Kag kung paano sila makahalin sa purgatorio. Di sila magdugay dito. So, iga, ano ko gatuon ko, ga-learn ako. Na-learn ko, ng isa kamisa diri, nga tinan mo, sobra pa sa 100 kamisa, nga ipamisa sa imo kung patay ka. Liwat-liwat ko gina sa mga patay, magkuna ko mag-sermon, wala ko gakalipat sina. Simba ka mo, kay ang misa ninyo, nga ara ka mo, lawas kagkalag. Ang meritoya, sobra pa sa ginpamisahan mo ng ara na siya sa lungon, 100 kamisa. Di pag take for granted. Di sino ma-reminds na, di kami nga pare eh. Kaya amon na yan mo, nga na-remind sa kabuhi. Kunin mag-stop kami sina, abisang tao, okay lang, hindi magsimba. E madakpan nila ila to kalag, kundi into sa pihak ng kinabuhi. Ang imo pain diri, tama ka gamay kumpara sa pain sa purgatory. Pain of loss. Kaya hindi mo makita ang Diyos kapungaw. Kasakit. Kag pain of the senses. Pero ang pain diri sa loss kuno kag senses, tama na kagamay kumpara sa pain dito sa purgatorio. Di mas maayo nga diri ang imo pain. Diri ka na ma-purify, kaya ang pain diri nga purificative, low grade. Pero kung dito ka na sa purgatorio, high grade nga klase sa purification. Tama ka, pino nga refinement. Di ang tao gina-take for granted, mga sufferings nila, why nila ginahalad sa Dios, mga indulgence niho, mga palapak. Ang bako sa ila, ay pang purgatorio ni, abin nyo, tudlo sa mga santos. At hindi palapak, ano di, gamay lang discomfort, pero purificative. Pero dito, sobra na, hindi na naya, kaanga, hindi na nakulang na ng mga palapak-palapak. Kundi dito, grabe nga pain, ang pinakagamay, pinakadako nga pain diri nga ma-experiensyahan mo, hambal sa isa kasantos, is garden of roses compared sa pain sa purgatorio. Joenick, tudlo na sa tao, ipreparaha sila, itudlo eh sila. Di paano, tunaan mo na, hambal, itunaan mo, iano mo. That's why tatlo, mga konsubo nga tuig, na-realize. Padayon sa bukasyon, sa pagkapari, kinanglan tagid na, kinanglan sa simbahan. Interior life, life within, looking inside, inward, and upward. Na nadula na sang tawa matama, kay horizontal lang nila makita, in the within, in the upward. That's why pangamuyuan ninyo, kay inang gift, di of course good health, kagiban mga personal, hatag sa akon, gracia to me, and for me, given to me, and for me. Pero may mga gracia, hambal ko, given to me, but for you. Kagamuna, dugangan niya ng gracia. Ti batunon ko, ti kay for you. Ah, to me and for me, ti kung gusto sa Diyos, ti salamat. Mga pension plan, kagunan, ti to me and for me na yan. Mga preparasyon sa mga retire, ati to me and for me na. Titugangan mo man, Lord, ikong kinanglan. Pero ang napangayo ko is, to me, I receive it, to me, but for others. Batunon ko na, for you.
ihatag para sa inyo kaluwasan. Nagad makakatuon sa purgatorio na mga inward-inward. Tani, nagtuon na lang ko sa negosyo. Nag-milyonaryo pa. Galing kahit hindi mo na akong bukasyon. And thank you, Lord. Huwag ko nagareklamo nga muna. Happy ko. Kaangay sa inyo pagka-happy. So, bendisyonan ka mo sang Diyos. Padayon kita sa aton kabuhi. Pasalamat sa Diyos. Kagkada tuig, may ara kita nga sense of purpose and mission. This year, continuation para seminarista for the church. Inward nga klase sang kabuhi. Interior life. Sa masarangan. And then upward. Heaven. Kundi man heaven, purgatory. Nga ang mga tao makarealize. Nga ang kabuhi diri sa kalibutan, hindi lang diri, kundi sa pihakman. Kagtudluan ina sila para ma-appreciate nila kag mapangabuhi nila. Salamat sa inyo mga prayers kag sa inyong mga maayo na pag tinamdanay. Bindisyonan si Dada, mga convent personnels, kung wala sila mabudlay para sa akon, maghimo sang pagkapari ng ministeryo. Pero tungadara sila, nagahapus ang akon mga hilikuton kag madayaw ang Dios. Salamat and God bless you. Magtindog kita. Father, may our Lenten observance prepare us to embrace the Paschal mystery and to proclaim your salvation with joyful praise. This we ask through Christ our Lord. Amen.